gid sa nanay kay Josephine, kay Emilia, kay Pastor Rasusi, Pastor Luis, kag sa mga disipulo no, kag tumuluo sa aton may may puso na sa ilo na no, kabay na ang Espiritu papalangka sa atong Diyos ni Amay, Diyos ni Anak, at Diyos ni Espiritu Santo paagi sa persona ng atong pinalangka Papa Fernando Visitasyon alat din sa ilo tanan. Subong gapamangko sa pag-iimbita ako kadto dili man nagawin na pangumuyo sila ko. Subong pinasilibrar nato na ang ika-40 na tubig no, sa pagtagda sa mahal na Diyos at sa paghatag sa pagtunda ng Espiritu kay Papa Fernando. Ang numero ng 40, isa pa pinaka-importante na numero sa Biblia. Sa cycle sa istorya sa bawat henerasyon, sa bawat istorya sa Biblia, makita mo ang numero 40. Numero 40, 40 días na ara sa desierto ang aton Ginoong Jesucristo. Nagpastin siya ka dito, gitintar sa aton sa demonyo. Pero pagkatapos ang 40 na araw, dito nabuo ang iya pag-umpisa sa iya na ministry. I-share ko man sa inyo, no, sa Muslim, ang ilan na celebrar na Ramadan kapag fasting, 40 días man din. Amo man ang adlaw kapag tunda man ni San Miguel at ni San Angel na San Gabriel ka pag-istorya sa iya sa Espiritu sa Angel para man sa iyang unang ministro. Kung inyo man matandaan sa istorya sa pagluwas, pagwa sa mga Israelita halin sa Ehipto, pakadto balik sa Israel. Kay Moses, no, sa iya na lupang ginhagin pangako sa mahal na Diyos, 40 ka tubig. Subong umpisa sa pagtagna kay Papa Fernando, naging matutom siya, kag maging masinunod, kaging baton niya ang gintagna sa iya sa mahal na Diyos. Gani pareho sinisubong, nakita ninyo kamo isa ka komunidad, isa ka bilog na komunidad na gilahan sa mahal na Espiritu, sa aton mahal na Diyos. Wala din siya ang surrender. Bisan sa damo-damo nga mga pagkilaw sa iya kabuhi kag sa kabuhi man ninyo. Pero ang iya nga pagtuo kag pagsalig sa mahal na Diyos, waay gid siya nagpidyo. Amoy na ka-importante. Sa tuod lang, napamati ako sa inyo, pero ang inyong direksyon sa inyong pagtuo, pagsalig sa mahal na Diyos, nasa tama ang mga direksyon. Nga, kaya nga, antes mamatay nagtaliwan si Papa Fernando sa Papa Alon. Nagka-eleksyon sa Amerika, nagkaon si Trump. Subong nagkamo ang atong na pungsod, nagkamo kag masyado ka sa television. Kag kamo lang ang nakabalo kung ano ang masunod ni matabo. Kag gani sa sulod sa 40 anyos, subong gina-celebrar naton hindi niya ordinaryo kundi ang kabuhi sa Espiritu sa mahal na Diyos na nag-upod kay Papa Fernando. Ginpreparar niya kamo nga para sa pinakaadlaw. Masalubang kamo. Kani wala na ako sa kinampan pangaiban, kundi basahon ko ang tama-tama na dinalan sa aton balaan na kasulatan, ang Salmo 91 nga naging giya sa kabuhi
ni Papa Fernando Visitasyon. Ini nga salmo na kasiling, pagpuyo sa nandong sang makaako, ang pagpuyo sa tanong duog sa labing mataas, nga nakapabilin sa itanong sang nandong sang makaako, makasiling sa Ginoo. Siya akong dalampan, kag ang akong kuta. Akong Diyos nga siya, sa iya nakasalig ako. Kag siya magaluwas sa imo sa Sion, sa manong pamispis, kag sa makamamatay kag kalalatan. Siya magatabon sa imo sa iya puyo, mga puyos, kag sa idalom sa iya mga pakpak, magadangog ka. Ang iya kamatuoran taming kag kalasay. Dili ka mahadlok sang kagugmat sa kagapihon, ukon sang paslay nga nagalupad sa adlaw. Sang kalalatan nga nagalakad sa kadudulman, ukon sang kaladlagan nga nagapaspas sa kauntugon. Ang 1,000 mapukan sa imuluyo, napulo kalibo sa imo tuong nga kabog. Apang dili magpalapit ini sa imo. Lamang matulog mo sa imo mga mata, kag makita ang balos sa malabuton. Kay ikaw, o Ginoo, akong dalampan. Nahimo mo ang labing mataas na imo puluyan. Wala sing malaot nga maghanabo sa imo. Walay bisan ano nga kalalagkan. Nga magapalapit sa imo layang-layang. Kay siya magasugo sa iya mga manutunda sa imo, sa pagbantay sa imo sa tanan mong dalanon. Bayawon kanila sa ilang mga kamot, base nakasandat ang imong tiil sa bato. Magatapak ka sa leon kag manok nga dalitan, ang totoy nga leon kag manok tapakon mo. Bangod nga ginahigugman niya ako, busa luwason ko siya, ipahamtan ko siya sa hitaas. Bangod nga ginsilada niya ang akon ngalan, magatawag siya sa akon kag ako magasabat sa iya. Magaupod ako sa iya sa kalilistan, magaluwas ako sa iya kag magapadungog sa iya. Busgon ko siya sa malawig nga kabuhi, kag pakitaan siya sa akon kaluwasan. Ini nga salmo, testamento sa kabuhi ni Papa Fernando Visitasyon. Ang Espiritu sa aton mahal nga Diyos nga Amay, anak ng Espiritu, nagbulig sa iyang paragliyahan, na sa sulod sa 40 anyos, gintukod na ini na simbahan. Simbahan nga inyong talakpan bilang isa ka pamilya, bilang isa ka komunidad, kag kung magapadayon kamo sa paghukbong kag magkululupod para sa inyo makaluwasan, ang iya Espiritu magapadayon na buhi kasubong sa sining adlaw nga aton nga paghanduraw sa iya kabuhi. Kita tanan nga ari diri subong nga naging saksi sa sining nga handumanan, ang iya lawas na patay, pero ang iya Espiritu magakabuhi tupod santo. Kapag atong sundon, hindi tanan na ginsugid niya, gininhatag sa inyo, hindi tanan mahanabo, kagkamutanan, makaagom sa kaluwasan. Gani, kabay, nga ang Espiritu sa atong mahal na Diyos, na may Diyos nga anak, Diyos nga Espiritu Santo, paagi sa persona ni Papa Fernando Visitasyon, mag-uubay sa inyo hasta sa katapusan sa kalibutan. Maayong atin.